sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:06. This time check is brought. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat may nga naman sa ato ng magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Karon nga adlaw kadasig tiyempo ta. Miyerkules na kita Oktobre 7, tuig 2020. Aksyon Hotline. Konsige ang aton Maskara Festival, bauti kapito na ning adlaw ho, nga mo ni tani makabawi ang mga negosyante. Apang bangod sang pandemya, ining selebrasyon, wala, madayon na. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo masuki naton nga matag palamati sa kahanginan mga nagamonitor na umpisa pa kainas ang aga kag sa mga nagasunod tob-tob sa kagabihon. Salamat gid sa inyo padayon nga pagsakdag. Aksyon Hotline. Ang mga nagamonitor hindi lamang sa online kundi sa on-air, no? Kay tiyang Aksyon Radio Bacolod hindi lamang kita mabatian sa mga AM band sa inyo dira mga transistor radio, sa inyo mga monitor sa salakyan, no? Kundi mabatian man kita paagi sa online sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Amo man available kita paagi sa YouTube. Aksyon Hotline. Rami-ramihon tani kay ang nabilin ko nga inoras karon nga aga gamay gid lang, no? Since nga may ara kita padayon nga coverage sang National Basketball Association o kon NBA. In a short while, tijutay lang ni nga liki ni pagka alas 9, umpisa na ang basketball. Aksyon Hotline. Pero hindi ka mo magkalipata sa aton sining countdown 79 days before Christmas Day. Mayara naman 86 kaadlaw antes naton sugarawon ang pagsunod sang tuig 2020. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Now, kagabi, grabe man to, no? Ining insidente dira sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. I was listening kagabi sa part sang program ni Aksyon Brian. Pero tingaling kay limitadong tiyempo tabla, no? Again, sa mga kaaksyon naton, ang amon diri sa Aksyon Radio, gabulig man lang kita mo, no? Gabulig kita kag ang aton papel diri is to inform kag tani mabuligan ni mga less fortunate, ang handom naton nga makabulig kita
remind no sa pila ka mga nagaobra sa gobyerno nga ti kayuhon nila ang ila siling nga trabaho. Aksyon Hotline. Tiway malain na no kapin pa kunara ka sa public service, kunara ka nagatrabaho sa isa ka pampubliko nga lugar or government office, kinanglan tandaan tagid no nga ang government amo ining tawo ang pumuluyo kag kita nagaserbisyo dira. Aksyon Hotline. Pero palabayan ko lang na kay do pertigil ang tiyempo ta. Nasigid nga katama, no? Ari ay, isa lang sang tutukan ta. Kalma kamo mga kwandra, mga vendors sa merkado. Grabe gapon ang mga nabatian naton nga mga istorya dira, no? Kay personally nagkalagaw kita sa merkado. Pero ting iban dira hindi ba niya kakilala sa aton mo, mga vendors. Ang mga reaksyon nila kapin pagid kay ti pizza Jess na niyo, no? Pizza Jess mayara na naman sang patigayunon dira nga swab testing, no? Swab testing. Aksyon Hotline. Ti damo gyapon sang nag-opener, damo gyapon ang hindi luyag nga i-swab test nga mga vendors. Now, ano ang himuon diri sa city? Actually, mayroon kitang part nga interview sa kay Attorney Bayatan, pero pagkaronan ko lang inaanay ha. Aksyon Hotline. Dari ko anay kay ang balita subong ko ni bagong aton hepe sa BCPO pagi diri kay Colonel Manuel Placido. Now, ang isa diri ka mag-commitment ni Colonel Placido is ang pagtutok sa idalom sang iya sini nga incumbency pagpagalagad diri sa BCPO. Ang kaso balasang pinatyanay, no, isa ina, which is very good, no, kaya ang bisan ang mga business sektor ka pamangkot siling yati ano ning direksyon sa aton kapulisan sa mga investigation atong mga why bala matapos-tapos kag why ma-determine, ma-identify kung sino ang mga perpetrator. Aksyon Hotline. Ang question subong, may mga plano bala nga possible pag-reshuffle ng tao, may mga changes, nano diri man ang direction nga ginausoy karon ni Colonel Placido. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Police Lieutenant Colonel Ariel Pico on the line, ang Public Information Officer sa BCPO. Sir, may aga. Aksyon Art, mayong aga gid sa aton nga mga kaaksyon sa bugos nga katapos sang Aksyon Radio diri sa siyudad sa Bacolod. On behalf sang amon City Director Police Colonel Manuel Placido sa aton tanan Aksyon Art, maayong aga gid. Sir, actually nabatian ko ning balita pagi kay Action Dale manong amo na gali ang isa sa mga direction policy nga gusto gid ipatuman no ni Colonel Placido ti siling ko hindi nilahog nga sahi sang commitment sang isa ka opisyal nga ti sulbaron atong mga nagliligad nga mga cases kaso sang pinatyanay. Nano sir ang sa sining nga direksyon may mga baguhon bala nga mga station commanders, may mga reshuffling kag nano ini paano ini malabot sa aton liderato dira sa BCPO? Yes, Action Art, kahapon naging patigayon si aton nga City Director nga media interview diriya sa aton headquarters kag sakto kadra Action Art isa nga gin-take up ang mga shooting incident diri sa siyudad sa Bacolod. According sa aton nga City Director, isa sa mga challenges nga iya nakita na ang aton nga mga kapulisan 43% filled up lang ang aton nga mga personnel, wala galang kita ya makatunga. Kung batihan naton ang aton dapat yang number, ang aton strength Bacolod City Police Office, no? Okay. Isa ina sa nakita niya nga naka-epekto when it comes to peace and order diya sa siyudad sa Bacolod. So hoping ta ni nga maka 50% man lang kita. Eh kung ibutang naton niya sa 1,000, example lang ni si Action Art. Okay. Sa 1,000, 433 lang ang ari diya sa aton niya sa Bacolod City Police Office. Kaya tani maka 500 pasaka man lang
Kay maski pa paano maamat-amat naton address ining mga problema naton niya sa shooting incident. Actually, isa ini sa mga marching order niya. Now, ining about naman sa mga reshuffling, hindi lang reshuffling action at ang matabo diri additional personnel gid. Okay. Kulang gid kita sa personnel, and then at the same time madamo kita sa mga police lieutenant nga nagahandle na sang aton nga mga station diri, station 1. No. Okay. We're not saying wala kami gahambal yakson. Nga hindi sila capable. Hindi sila kapable, pero kung sarang qualification, experience-wise, Okay. ang highly urbanized cities nga mga station commander dapat kapitan. Kapitan. to Mhm. Oo. Maski pa paano, may mga experience siya. May speaking sa mga shooting incident, diriya sa sa sudad sa Bacolod, hindi siya totally action at unsolved. Ugali, ang kabudlayan ng naton dira, kulang ang aton nga ebidensya. Kag kung may mga issue na about drug cases, ini may kangkanan sa illegal nga droga, Okay. kabudlay mangita sa mga testigo. May nakabalo, pero hindi gusto manugid. May ara katahap, may ara kahadlok sa aton nga mga kauturan nga magtestigo. Okay. Sa amon nga part, ma-file ang kaso action art, pero hindi man kami gusto na ma-dismiss man lang. Kabudlay mag-refile liwat sang kaso once Okay. nga ma-dismiss. Kag ang niya wala niya nga ga-expire action art. Na kumo sa sining mga simana, wala iniya na-file ang kaso, hindi na siya pwede. Still, maski mag-cold case pa ina siya action art, ma-file din na anytime ina nga mga kaso ya action art. Okay. Now, speaking of additional team or personnel, saan ni sir gina-expect kag I understand do po kuan sila mo do si Colonel Binias, si ang bag-o subong nga hipi na tondo classmates ni sila mo sa during the time sa ila sining military days na training nila. Yes, action art, magkaklase. Ini sa PNPE class 1995. On the same class ini sila. Pag ining ginahambal naton how to field up sang nabilin, kasubong siguro nga tinuig, ilan na lang man ka mga binulat matapos na ining aton 2020, even though nga may madugang diri sa aton action art, pero maski 50% build up this year sa sining nga tuig, hindi siya posible. Kay kung matandaan ta, temporary on hold man sa nangligan ng mga binulan sa kainitan sang pandemic ang aton na recruitment. Okay. Even trainings. Amo na nga mag-delay dia ang pag-fill up sa aton additional nga mga PNP personnel. Pero sa mga kasunod nga tinuig, kaya kung isa ini sa mga nakita diri nga problema sa Bacolod City Police Office, hoping nga matamatan ini siya ang aton nga problema kung kulangan sang aton nga personnel action art. So, ang isa man diri guro going back sa inyo sa plano ni Colonel diri nga i-solve no ang mga cases nga nagluluntad is still ang may major play diri is the family, ang ilang cooperation, ang pagbulig, pag-provide sang mga vital evidences or data nga makabulig sa investigation sa police. So, somehow doon mo na siyang misyon subong sang BCPO, sir? Yes. Amo gina ang isa nakita diri, kag maski sa atong grupo diri sa media, isa gid ina sa ginpamangkot niya kahapon. Kag ginambal sang aton nga city director na kung ini nga mga grupo or mga persona sa likod sa pagpanero, hindi ini sila magkaladakpan mapailan sang kaso, kadako sang tsansa nga magaliwat lang ini sila gihapon kung hindi sila ya magkalaprito ya action art. Kag ina ang ginahambal niya nga hindi agad gusto ya pagtugdan nga matabo. Samtang siya ang city director, except effort kita nga aton nga mga station commanders nga matagaan sang nagakaigo nga aksyon, masulbar gid. Kag mas mabakod nga kaso nga makonvict gid kung sino ang mapailan nato niya sang kaso action art. Okay. Since nga ti daway na maging kamo obligasyon, pasalamat kita kay at least why maskara subong no kay kung may maskara, this is another security nga hatagan ninyo sa dako nga pagtamod kung paano i-secure no ang
VIPs and this activity. Pero of course, kung mo nga way maskara, ti iban nga program ang tutukan ninyo, no? Pero sir, by the way, kumusta subong? May mga personnel pa kita nga nagalitiog iya sa palibot sang nasakupan lang nga area sa mga purok, sa mga barangay as part of the campaign sa mga health protocols nga ginapatuman and city ordinances under sa sining health protocol implementation. Yes, Aksyon Art. Ang aton subong personal ibindo nga wala magin naton na totally suspended ang aton nya mga law enforcement operation or kampanya sang kapulisan para ya sa kalinong or ini law enforcement operation sa illegal gambling kag sa drugs. Sa subong ya nakafocus kita no 144 ang ginkuha sa among Aksyon Art as contact tracing teams. Okay. Kag ara sila gihapon in place nga nagabulig sa aton nga City Health. Kag gindugang pagidira ang aton nga mga personnel nga gin-deploy man sa mga quarantine facilities. Uy, damo gali. Adamo kita gin pang-deploy dira kaya mo ginang priority. Isa ina sa mga topic, isa ina sa mga concerns ang aton nga Emergency Operation Center. Nga ang contact tracing team sa subong focus ng gid-anay sa ginaobra naton nga mga investigation ini mga contact tracing naton especially sa mga barangay nga balang may mga taas sang kaso ya sang COVID-19 Action Art. Sir, going back sa kay Sir Placido, no, sa bag-o naton nga hipid diri sa BCPO, kung illegal drugs, nano sir ang iya instruction to all, not only no sa BCEO, kundi sa hindi lamang sa Drug Enforcement Unit, kundi sa mga sa mga police station commanders. Action Art, antes ina siya diri nakalapot no sa aton sa Bacolod City Police Office. Dito pa lang niya sa Camp Kramis sa former unit niya. Then sang nagcourtesy call sa kay General Rene Pamuspusan, isa ina sa marching order ya. Okay. No? Campaign against illegal drugs. Yung tagaan taman siya info nga prior sini pagpungko last week lang. Okay. May operation ng aton nga RDEO almost 24 million. Grabe no. Makaginabalansya namon siling naman kay sa amon nga siling po sir pag wala lang ni sang aton pandemya siguro ang pagsulod sang droga kay kumo it goes with the occasion. Okay. Mahaba na po niya kung basihan naton siguro sunod-sunod tani sir ang aton nga mga operation against illegal drugs pero ang ginaba na Alas 8:23. Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Good morning kay Marine Encia Fabiano. Monitor sila sa Pontevedra. Si Thomas Broniola, gamonitor sa Regent Pearl Alihis. Si Ruth Kozawa, gamonitor naman sa Tokyo, Japan. Sir, sorry na utod ang aton niya. Hello, sir? yes, actually Sorry gid, nautod ang linya naton. Nautod ang linya ta. Well, anyway, okay naman ang imo na lang guro sir nga parting shots dira kag ang aton ang 100% expectation sa public ang ginalauman sa publiko nga initanan nga mga commitment sang BCPO leadership sa idalom ni Colonel sa magulang nga naton nga hepe maaktuhan o kon ma-deliver agad. So good luck sa aton kapulisan, Lieutenant Colonel Ariel Pico, sir. Yes, madamo mga salamat Action Art no sa ining kailunan nga nakahambal kit diri sa imong nga programa. Pahabol ko lang siguro Action Yes, Art sir, yes, ang programa sa aton nga City Director inong 3Ms niya, tatlo niya ka M. So, ang 3M isa sinisa ka M is ang ginahambal niya nga manage no i-manage sa insaktong aton nga mga resources personnel naton towards no sa achievement sang aton nga mga mission and vision sang PNP. Next kinahambal niya maintain kung ano ang mga good practice sang Bacolod City Police Office, maintain ina siya. Mas marami kung ma-improve pa gid. Then ang gambal niya nga isa ka ang modify or mga modification kung kinahanglan may mga changes para sa kayuhan sang aton nga organisasyon obrahon. So amo na iyang programa under sa iya nga pagpungkuas the new City Director of Bacolod City Police Office Action Art. Timayo man na, kahit kon sa tsokolate may M&M sa PNP ya 3 ka M. 3 ka M na siya. Mas masabansi ka mo eh.
Anyway, good luck sir kag salamat gid sa imo sa tempo karon nga. Yes, madamo mga salamat, Aksyon Art. God bless po. Mabuhay po kayo. Aksyon Hotline. Tingnan natin ang mangin performance sang classmate man no sang anay BCPO director naton diri sa Bacolod City. Ikumo nga bag-o siya kag may mga ang isa sa mga commitment niya campaign against sa sining mga krimen nga nagluntad sa Bacolod nga wa gid bla totally ma-resolve, ang iban unsolved. Amo ning tutukan tinatawon ta. Good luck sa aton kapulisan man kun kaisabla. Grabe mo mga pinatya na hindi nahamak bla iya. May abogado ginpatay wa ipasta subong madakpan ng suspect. Aksyon Hotline. May mga anay barangay officials. Ang masami nga maginaangot dira kag nagagawa sa investigation sa policeman initially nga about drugs, no? Illegal drugs ang ginakonek masami sa sining mga cases. Aksyon Hotline. Pamangkot sini ang responsable sa krimen. Hopefully ning mga kaso masulbar, maaktuhan base sa commitment, base sa program nga gusto ipatuman sa bagong nga liderato sang BCPO. Aksyon Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod
wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable at ang balita kagaya niya Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhopon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhopon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Una sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:43 na. Way nagigaling ko tiyempo kay pagbalik tres ni hampang na ni sang NBA, no? Ang mga mensahe nyo na lang kag para ma-play ko na lang nabilin nga mga obligasyon ta kay Engineer Arthur Normandy may ngaga Nelmar si paring Martin Gonzales kibot ko sa imo ngalan niya doon nag-apirma no. Araman si Bowie Julingo, Maymar Fernandez Estrella, Jesse Diquilato ang hepe sang Bureau of Fire Protection, Moises Padilla. Hoy, attorney, Councilor Ana Marie Palermo, Ed Lumugdang, Roger Lamason Baladhay Ming Agaman, araman si paring Jerry Chupoy Magbanwa, upod niya nga nagamonitor manghod niya si John Rinonoy Magbanwa, kag Elma Pulidario Losok. No? Paring Ernie Pinida, paring Ernie, salamat morning. Salamat gid sa pag-monitor. Oy, isa pagid gali isang bantayan naton kay Buwas Huwebes, may ara sang appearance ang mga mga vendors sa council. Ang isa sa matalakayon nila parte sa adjustment o balayran dira sa mga renta. I-check talang na karon sa bahin sa Bacolod City Hall. Kag ang pila ka mga diskusyon naton parte sa sitwasyon no sang natala na nga pagpatigayon this coming Saturday ang luyag matabo sang sitting pagpaidalom sa mga
sa mga sa mga vendors sa swab test, no? Kay do kadamo gyapon sang naga-resist nga daw hindi kini gihapon magkooperar. Alex Monteza, Pauline Norby Gargaritano. Araman si Anadilia Torres siya, Riana Montesa, Maria Cecilia Pabun Jimenez, Cynthia Archibald sa Capitol Hill Subdivision sa Bacolod. Nakagkay great na lang bata na Rialyn Baby Juanico. Happy birthday. Okay, Inday Leonelyn Soriano Juanico. Kag kay Pauline Norby Gargaritano, Ern Hilera. Monitor sila sa Binalbagan. Thank you, Seris Chabuso. Monitor man kag Lucia Banjula Atiliano. God bless. Monitor sila dira sa barangay Tangob. Ma-post lang ko para makaiban kita, and then pagbalik naton NBA coverage kita in a while. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hiyadang piligan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansan anong nakalintangan, responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na, malasig pero sigurado, aksyon na may galang at palangga. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Ayos why nakita tiyempo, sorry gid, kay hatagan taliguang NBA, dugay-dugay. Ang aton lang reminder sa mga ka-aksyon naton, di ka mo malipat. Dr. Alfred's products, especially Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Amo niya na punan ini. No, say karon na lang please, kag standby sa coverage sang NBA Finals. Ako naman Aksyon Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!